Sa number 3, tatlo na ka mga LGU ang nag-aabiso sa ila pumuluyo nga likawan anay ang pagbakal kag pagkaon sang Aloy kasunod sang gin-report allergic reactions sa mga nagkaon sini. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang nagapanawagan sa mga vendors nga likawan ang pagbaligya sang lubok o kung hindi na preska nga isda para mapangapinan man ang mga konsumidor. Padayon man ang pagpangusisa sang BFAR ang sa kaso sang nabaligya nga Aloy sa Cadiz City nga nagtuga sang allergic reactions sa mga nagkaon sini. Suno kay Rene Pareño, ang OIC Regional Director sa nga BFAR sa ila inisyal nga pagpangusisa gikan sa Antique ang natungdan nga Aloy kag ginbakal sang duha ka mga grupo kag gin-deliver sa nagkalain-lain nga lugar sa Negros Occidental. Nag-random sampling naman ang BFAR sa mga bag-o nga na-deliver nga Aloy. Ini para mapat-od suno kay Pareño kung ano gid ang nagtuga sang allergic reactions, ang Aloy mismo o kung bangod na lubok na ang Aloy. Sunod kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa Cadiz, 56 ang nagkadto sa emergency clinic kag Cadiz District Hospital bangod sang mga sintoma. Duha ang nagapabilin nga na-admit. Usisaon pa sang BFAR ang kaso sa Hinigaran kag La Castellana. May 3 ka nakitaan sang allergic reactions sa Hinigaran kag 4 naman sa La Castellana matapos magkaon sang Aloy. Sunod kay Rimwell Laho, gikan sa Sipalay City, ang nakaon nga Aloy sa La Castellana. Ang duha ang nagapabilin under investigation. Ang sa Hinigaran, padayon pang pagpangusisa as of press time. Nagpagawa kami sang amon advisory nga ginukuha namon nga ang Aloy as per isda mismo, wala siya problema. Pero kung lubok na siya, ang mga advisory namon sa aton mga pumuluyo, kung lubok na siya, makita man nato na kaya medyo pumok ng iya nga unod, ang mata niya medyo hindi na klaro. So hindi na ta magbakal, pero kung presko man lang siya, ginakilaw ganyan na sa aton nga mga mga mananagaton, sa aton nga mga vendors man, tani magbulig man sila, hindi na sila magbaligya sa mga lubok na para at least maprotektahan man ang aton nga mga pumuluyo sa epekto sang hindi nalabas ng isda.